Issue Drubliko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Bigo talyo, baktanay ta. Ate, sige. Ako na. Anong panawag mo sa isda nga nagalupad? Flying fish. Correct. Ano naman ang panawag mo sa habol nga nagalupad? Flying carpet. Ako naman. Ano naman ang panawag mo sa lalaki nga nagalupad? Superman. Correct! Uy. Ano naman ang panawag mo sa babae nga nagalupad? Super Mami. Dipuga! Ano oras? Yabi! Sa nga bagong tuig, kinahanglan nga upod na kita nga duha, ha? Mabantay kita kung anong matabo sa pagbulag sang tuig. Dugay patong 2023. Abay! Ngaw! Ano naman ang matabo sa pagbulag sa tuig, Maria? Suno sa akon horoscope, Juan. Kung magbulag kita sa pagbulag sang tuig, mabudlayan kita sina hasta san-o. Pero kung mag-upod kita, upod man kita sina hasta san-o. Kag Juan, mas maayo pagidya kung diri kita sa katri. Sa sina, hindi naging kita magbulagay tubtub san-o. Oy! Ay, Maria. Wala ka pa yung matakis ang sagad lagas-lagas sakon? Hindi ko yung magpangasawa si mo. Si Juan man, kabrutal gid sa imo kung maghambal. Bisag ano pa yung buhaton mo nga pamalibad, Juan? Nasulat na iya nga kita nga duha
among magaupod sa ulihi. Babaw. Gani bisan anong isiling mo? Hindi ko gihapon maguntat sa paglagas sa imo. Pasalamat ka lang. Kay nagalagas-lagas pa ako sa imo. Kay man, wala na isang babae nga maluyag sa imo. Kay ito nga daan sa imo. Labi na ang imo. Buli. Ay, sige na, Juan. Dugay pa man to magbalik si Orly, ah. Sabakan ako. Kung nahuya ka, ako na lang masabak sa imo, eh. Kakuan, diri ka lang anay, Ay, Juan! Diin ka makadto! Mayroong tubig, Sige lang. Mangin akon kagid Juan. Hindi pa matapos ang 2022 nga ini. Mangin akon kagid. Orly, may kilala ka nga madugpatay tawo? Nga Mariaw. Gusto ko nga trapon si Juan. Pangitai ko balasang tawo nga kuno abi. Utod ko. Dayon, dakpon niya kami ni Juan. Dakpon giniya kami sa akto. Kagdason, pilito niya si Juan nga ipakasal ako. On hindi abi mapanakop si Juan Hakto. Mapadakop na siya ah. Akong bahala. Sila tong mauna. Dako ah. Basta buligi lang ko bala nga makorner ko si Juan. Nil Dire lang ako sa idalo, Matana. Sunugon ko lang aton basura. Nasunogon mo ito tagoyaw. Ginaukay sang ido mo. Hoy, buklan! Hindi ka gani sagad sang tunod-tutod sang basura mo da, ha? Kaya nga, hindi ako manutod. Anong labot mo sang basura ko? Basta! Hindi ko gusto nga sunugon mong basura mo dira. Ay, nabuang ka na siguro, barikoson ay. Hindi lang nga dahil pagsunugan. Kay maakusar, gid kuya. Ako sarto, kay sundon ta. Wala ka lang guro ya kapanyaga, ha? Buklan mo da eh! Barikoson mo da eh! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Kap! Maakusar ko! Siya tagoy naman Albina. Nga ano pangawat naman siya sa manok mo? Wala kap, ah? Ano man gali? Ginihian yung tanong mo? Wala man kap, ah? At ano man gali? Iakusar ko si Buklan, kap.
Kaginsunog niyang iya basura. Ano ka bala, Albina? Ano yung labot mo kung sunugo mo ni tagoy ang basura, ya? Amo gani, Kap. Nga nagapahibalo kuya nga daan. Manbasi balahaw. Kabalo ka naman karon nga uso ang sunog. Maayong balay niya ya kay guba. Pwede gani nga ipaamak eh. Sa nasiling ko na, Kap. Nagapangita na yapata si Buklan. Kag sa oras ka masunog ang amon balay. Sa buwan lang na si Buklan. Ama, yung mga buhatong Albina, ipa-insured mo na lang ang imo iabalay. Ipa-insure ang akon balay, Kap. Uy, dumayo na, Kap, no? Ay, husto! Ipa-insure kong akon balay sa balor nga 1 milyon para bisan masunog ang amon balay, may bayad ang insurance. Dari ako mahulat sa bintana para makita ko kung bala. Manutod naman si Buklan sang iya basura. Kung manutod siya, idiyahan ko nga makatabok ang kalayo sa balay. Na-insure ng balay ko mo. Kag gusto ko gani nga masunog man. Para bala nga, baka patindog kuya sang bag. Oh. Hoy! Matan! Natampok mo na ang mga basura, ta! Oh, ara, manutod sila. Why? Oh, Chutagoy! Natipon ko na ang mga basura. Tutban ko na. Hindi lang! Uy. Kaya nga, hindi ko na ipagtutkan ang basura, Chutagoyaw! Baskog pa ang hangin! Ipapalit ka na lang na! Why? Kag para nga magmaskog pagid ang hangin, abi magpanihol ka! Ay, abaw. Why? Ay, hindi! Kanugon sang palito! Kamahal ka daan sang puspro? Pabayin na lang na nga mapalit sang hangin! O sige na, panihol na sang akon paborito! Hindi. Hala, nagtudo-matuod ang hangin, ho? Kang ila basura, nagpalid sa amon og saran. Why? Hoy, Buklan! Ang basura mo, ho? Nagakapalid sa og saran namon. Ute! Nga nga ako yung singgitan mo barikoson? Hangin ko, haw! Ay. Pauntata si Matan sa pagpanihol. Ay, te! Anong labot mo kung manihol ya si Matan? Nagatodo ang hangin kung nagpanihol si Matan. Matan, sige ha! Hindi ka maguntat sa pagpanihol!
Hindi niya pwede nga paong taton niya kasang panihol mo. Demokrasya iyang aton pungsod. Yabaw. Ipakita mo ang imo matarong. Tungod ginhatag ina sang gobyerno sa imo. Hindi na maguntat. Sige ha. Bahala na si Marikoson nga magpauntat sang hangin. Buklan, buklan, buklan! Balikoson, balikoson, balikoson! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Talaba, magluwas sa manamit sini nga sabor. Ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapik
gikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagpadulong si Lota sa park. Kag didto, may nakita siya nga bata. Ginpaypay niya ini, kag wala nakatalapangod ang yaya. Nagpalapit ini sa iya, kag ginpakaon sang dulce nga may pangpatulog. Kag wala man magdugay,
Natulugan ang bata sa tupad niya. Gani, ginplanuhan niya nga putson sa iya jacket. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ara, nagpalapit na sa ako ng bata. Ari na siya ho. Kag wala naghali ng panulok niya sa akong lollipop. Ay, hello little boy. Gusto mo bala ini? Gusto mo bala ang lollipop kag candy? Ay, nagtango siya. Oh, imo ini. Diri ka magpungko sa tupad ko. O sige na. Kan-ana ini. Manamit bala ina. Uy, kanamit sang bata nga ini. Ka-cute. May pangpatulog ang akon candy nga ginhatag sa iya. Hulaton ko lang nga matulugan siya. Kag kuguson. Kag dason, tabunan ko siya sang akon jacket. Kag pagwaon ko lang, nga nagakugos ako sa akon baby. Sa sina, wala sang may masita sa akon. Pagwaon ko lang nga nagakatulog ang akon bata. Kag ang yaya nga do sa baghak ko, wala siya makahibalo nga madula na ang ginabantayan niya. Oh, nagsandig sa ako ng bata. Bingo! Natulugan na siya. Karon, putson ko na siya sang akon jacket. Ara naman si Luta, ho. Nagpauli na siya. Aga pa gani, ari na siya. Siguro, damo ang nabaligyan niya sa insurance ay. Damo naman siya sa ginabakintol ng grocery, ho. Ay abaw, nagapuka ang iya nga basket eh. Dilata, dali di blanay. Nga gindagit ko. Ginpilin ko ato sa higad sang dalan nga may madabong nga tanong. Amo inang siling ni Zenoy. Ibilin ko lang sa maligwin nga doog kay sila na ang bahala. Kagwapo sang bata nga ato. Malahalon pa ang bayo nga ginasuksok niya. Kag ang iya nga sapatos, branded. Kag ang iya medyas, nangaduag sang asul, kag may rebete nga pula. Anhon ayan ni Zeno ang bata nga ato? Anhon niya? Uy, ay maayo kay may mga basura nga nabubo ang truck. Bisan paano, madamo ako sang makuha. Nga mapuslan pa sa mga basura dire. Kag mabaligya ko pang iban. Ato naman ho. Mangukay ako dira. Ari. Uy, sapatos? Ay, sapatos ang bata. Mayo ni, puluton ko. Ay ho, bago pa ho. Kag may upod pa nga tiil. Ha? Ay, ano nga tiil man? Uy, hindi.
May utod nga tiil sang bata. Nagasuksok pa sang midyas nga duag asor kag may ribite nga pula. Pero nga utod na ini. Utod nga tiil sang bata nga nagasuksok pa sang tinis. Bao Diyos ko! Bata ginutdan tiil. Di nang pare siniman. Mayo pa pangitaon ko. Kap! Kap! Na ano Kap! ka, Batoy? Kap! Uy, ano ka? May dala ka nga plastic? Anong unod sang dala mo nga plastic kayo na, ha? Kap, tanawa, bla. Nakita ko ini sa basurahan. Nan. Uy, do sapatos mina sang bata? Kag bag-o pa ho? Kag ara pagani ang tiil? Tiil? Tiil nga nagamidyas pa? Oo, Kap. Ay, boso sa kakulba ko. Ginutod ang tiil sang bata. Kag harap ang sapatos ngayon na ho, nagaunay pa. Hindi. Hindi. Ano ini Batoy, ha? Di nang pares, wala ko gani makita, Kap. Ginukay ko man ang basura, pang wala ko gin makita ang pares. Hindi. Anong natabo? Nga utod ini sa tiil sang bata. Kag natabit mo sa sapatos? Patay na guro ni Kap. Patay na sigurong bata nga tag-iyas ang sapatos nga ini. Bisan ang kapitan, nakibot sang ginpakita ni Batoy nga sapatos nga may dala nga utod nga tiil sang bata. Sa pagpadayon ko pagid. Sa imo kuya tagining kaso nga ini ha, parte sa kabata nga nadula. Ang ginikanan sang bata, mangkaranon. Kag nagapanawag sila sang resulta. Kung kamusta na ang kaso nga ini, parte sa bata nila nga nadula. Nadula ini sa park samtang ginabantayan sang iyayaya. Madali lang. Nagaring ang telepono. Sabton ko ini. Hello? Ano? Din nga barangay? Ang kapitan ini? Okay. Pakaduan ko na dira, Kap. Bye. Timing gidrobles. May nakita dito sa barangay nga hindi lang malayo diri sa aton. Isa ka tinis sang bata. Kag nagatabid pa ang tiil sini. Duag asol ang midyas nga may ribite. Amoy nang ginsiling sang iloy nga ginsuksok sang iya anak, hindi bala? Gusto ka, Hepe? Amoy na ang silingman sa barangay kapitan eh. Katuan mo ato dito ha? Ato inisubong sa ila posisyon. My God. Ginutod ang tiil sang bata? Samtang nagasuksok ini sang tinis? Sinong wala sang huya nga nagbuhat sina, Hepe? Sino? Sabta ina sa pila ka adlaw. Tawgan kong ginikanan sang amo nga bata. Agod makita nila ang tinis. Kag makilala nila nga iya matod ato sang ila anak. Kuha dayon ato ha. Ato sa barangay ilang-ilang. Hepe, nakita mo lang pares? Wala ko no. Amo bala? Sige na, lakat na. Kuha na ato. Amoy na! Amoy ng tinis ang akon anak! Amoy na! Kagarap ang yautod nga tiil! Nasuksuki hapon niyang midyas! Diyos ko! Anak ko! Junior! Makaluluoy ka man!
Nga ikaw pang ilagin patay. Wala ka man sagsala. Wala. Wala sila sang kaluoy. Wala sang kaluoy nagbuhat sini sa akon anak. Wala sang kaluoy. Maridonata, nakabati ka na bala sang balita? Ano nga balita? Si Batoy nga nagapang-ukay sa basurahan. Nakakita sang tinis, nga ang tiil sang bata, ara pa sa sulod. Ano? May tiil pa ang tinis? Oo. Tiil sang bata nga ginutod, nga ara pang iya tinis kag medyas. Huy, abaw, Diyos ko. Sino man nga tawo ang naghimo sinaman? Do hindi gid ako makapati sinimo. Apang ato sa barangay hall ang tinis, ka ang tiil sang bata. Bo, makaluluoy man ang bata nga ina. Makaluluoy man siya. Ang bata nga nakita sa basurahan? Amo ang bata nga ginkuha ko sa park. Kaginpilin sa isa ka duog nga madamo sang hilamon. Dito siya gali kinbutang ni Zeno. Apa nga ang ginutod ang tiil? Nga wala na lang nila gindala ang pugos nga lawas. Ay, hindi ako makahangop. Pero isa lang kuno ka tenis ang nakita. Ay, diin ayan ang pares na to. Kinahanglan niya makahibalo ako sang natabo. Kinahanglan nga makita ko liwat si Zeno. Maayo kay wala ako mataki sa paghulat sa imo, Zeno. Madamo ako sang ipamangkot sa imo eh. Ang trabaho mo, amo na nga magsunod sa ginapabuhat ko sa imo, Luta. Kag magluwas dira, wala na. Nabayaran ko na ang kabudlay mo, ang pagkuha sa bata para sa akon, kag didto inubong sa wayang. Sa wayang ko gani ginbutang. Pero nasapwa ng isa niya ka tenis sa basurahan. Kag nga ang isa lang nga nakita nga pares. Kag di ina ang lawas. Sa nasiling ko na, wala ka na dira sa labot. Kung ano man ang ginsugo ko sa imo, nabayaran ko na ikaw. Kag kung ano man ang natabo dira, hindi na pagtinguha ipagamibalan. Kiputa na lang ang baba mo. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bayan sa nagligad, nakibot ni si Carlos ang magbugtaw siya nga walaan siya sang bayo. Wala siya makadumdum nga may natabo sa amon nga duha, tungod sa sobra niya nga kahubog. Ang nadumduman ng niya, among paghalok niya sa akon. Ganiging kantuan niya ako sa balay, kagin pamangkot. Apang wala agid ako nagpanugid sa matuod sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Kabalo ka words ang feeling ko kagabi. Makapila na ako kabisis nga nahubog. Pero sa tanan nga tion nga nahubog ako, amo palang ining tion nga ginamnesia ako. Lain iyang effects ng bino nga ato sa akon. So it means wala ka sa natandaan? Wala gani makatanda kung sa ano ako nakapauli eh. Kag natingala ako kung nga wala ko sang bayo sang magbugtaw ako. Ang dumdum ko gani nga may kawatan nga nakasulod sa kwarto ko. Kag in-rape ako nga wala sang animo. Anay ka? Ikaw ba lang nagdiretso sa akon sa kwarto ko? Sino pa, Abi? Pero pagkatapos sadto, nagpauli ko yan, no? Kung hindi ikaw nag-uba sa akon,
Sino magaling nag-ubas ang bayo ko? Ang laom ko gani kung ginhimuslan mo ako eh. Ano? Nga ang upahan ko ikaw, haw. Base ikaw ang rapist sa aton nga duha. Ako, rapist? Nga ginhimuslan ko ikaw, haw? Yak! Asa ka pa. Maayo ko na mo. Pero ang mas weird pagid, kay may dugo sa bedsheet ko. Sa banta mo, dalaga na ako. Kuan ko ato. Ay sus wala kaya sang matres no? Saan na matabuin na? Uy, dos hindi kay mo malahuga niya. Bambi. Wala ka ba lamaki kay ginhalukan ko ikaw? Ay, wala Nakahibalo man ako nga ginhimo mo lang ina. Kay ginbuligan mo ako. Hindi na naton ina paghambalan Sa adlaw nga to, nasa tuman ko nga nagliwat ang pagpakigupod ni Bambi sa akon. Wala na siya naghambal. Apang nasa tuman ko nga may nughambal siya sa akon, nga hindi niya mabuhat. Kag-amoy ng gusto ko nga mahibalan. Ara naman si Carlo. Sigurado nga pangitao naman niya ako. Tita, si Bambi. Wala ko na siya makita rin pa kahapon Natulugan na siya. May kinahanglan ka sa iya? O kaawon ko siya? Hindi na lang tita. Mapauli na lang ako. Makitain man kami gihapon sa school buwas. Ato na siya. Matulog na ako Sugod sa tumay natabo sa amon. Kinapalayuan ko na siya. Oo. May natabo sa amon sang gabi sang graduation ball. Kagang masakit. Kay hindi niya matandaan. Kag madumduman. Ang laom niya. Nagadinalaga na siya. Kagininalitan siya sa makawat. Ang tanan, daw lahog lang sa lalaki nga ina. Ay, hindi gali siya lalaki. Kagagaman sa ako niya man. Nagbigay man kuya dayon. Ano abi kay mahal ko man ang bading ato mo. Hindi ko man siya mabasol. May natabo sa amon. Kinagpasugot man ko. Kung sa bagay, pwede ko man siya kumapungkan. Para nga hindi madayon na natabo sa amon. Apang wala ko sa nabuhat. Kagsupong, ako ang kinaputlayan. Nakahibalo ako nga malapit kami sa kada isa. Kag nakahibalo ako nga hindi ko siya maangkon tubtubsan Hari naman. Nagahipi naman ako. Ano abi kay na-miss ko na siya
Ginapaanad ko na lang ang kaugalingon ko. Nga wala ng presensya ko sa iya. Kakadaaga. Kinagaan ko na nga maglakat sa school. Para nga hindi kami magdungan sa paglakat. Kag bisan ang text niya, wala ko na kinapalusan. Kag gina-reject ko man ang call niya. Kung sa school man, kinalikawan ko siya. Ang wala inang mahimo ko. Kag kung lunchtime, nagapauli ako sa balay. Kaya dito ako nagakaon para nga makalikaw ako sa iya. Kuntion naman sa nagpauli. Nagapadugay-dugay ako sa library. Para nga hindi ako makadugan sa pagpauli sa iya. Ako ang ginasakitan sa ginahimo ko nga paglikaw kay Carlo. Kagpadayon siya gihapon nga nagatinguha nga makapalapit sa akon. Apang ginabaliwala ko siya. Tubtob na tak-an naman siya sa pagsunod-sunod sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Carlo, ano ba natabong sa inyo ni Bambi? Nga daw, masiglikaway ka mo yung aduha? May problema bala? Nothing, Tito. We're fine. Masako lang kami subong kay ka-tight sa schedule eh. Malapit na lang ang graduation kaga madamo kami sa project nga ginatapos. Kapudlay galit grocery nga ako lang. Sang una, si Carlong kaupod ko. Hindi ako mabudlayan. Tungod ara siya nga nagatanaw sang listahan ko. Kag among nagapamudyot sang ginapamakal ko. Ay, nagalingin ang ulo ko sang liso-liso sa pagpangita sang balaklon ko Sa banta ko, tama na iniging pamakal ko Mapauli na ako. Makadto ako sa cashier. Itulod ko na ining cart. Ba? Ara galing freezer Makuha na ako sang ice cream May nagbunggo sang akong cart. Sorry ha. Bambi? Itulod kong cart. Bambi! Bayaran ko na hindi. Magpauli dayon. Arin, ipamutang ko imong ginpamakal ko. Bambi! Ginalikawan mo bala ako? No. Ay, madamo lang ako sa ginaobra. Butigon, you cannot even look at me straight in my eye. Why? May ginimo bala ako nga sila? Ha? Akik siya. Kag nahadlok ako. Kag hindi mahibalaan nga aki siya. Nagkatulog sa ako ng cashier. Kag hindi siya makahangop kung anong amon kinahambalan. Mauna na lang ako. Hindi. Hindi ka anay magaling. Tob-tob hindi mo masugid sa akon kung ano ang problema mo. Nagadali ako. Ara, matabok ako sa dalan. Bambi! Bambi! Hindi! Basta akin! Ripit ako! Aragay! Kasang lawas ko! Okay. Luwas ka na. Luwas ka na. Muklaton kong akong mga mata. Hindi. Nagahigda si Carlo. Kag ako. Ara sa iya ibabaw. Kag ginauyatan niya ang ulo ko.
Guys, are you okay? Oh my gosh. I'm sorry. We're okay. Okay. Ato na siya. Naghali ng driver. Buhi pa bala ako? Mahikog ka bala? Ha? Mahikog ka? Matabo ka sa dalan bisan may salakyan? Gusto mo lang nga makalikaw sa akon? Amo gani nga bisan green light? Matabo ka sa dalan? Hindi ako makaipalo kung anong nagkakatabo sa imo. Hinali ka lang nga malikaw sa akon. Nga wala man lang sa nagakaigo nga rason. Tapos, mangin matay ka? Gusto mo lang nga makalikaw sa akon? May nahimo bala ko nga sala para buhaton mo, ina? Hindi man ikaw mapatay? Mas maayo pa gani nga ako na lang ang mapatay sa baylo nga ikaw. Siya. Daw sa mapatay na ako sa kakulba. Ano na lang kung naipit ka? Paano na lang ako? Hindi ako gusto nga matula ka sa akon. Hindi, Bambi. Nagapara mo lang iya mata. Kag nawong sa kaakig. Kag naghipi siya. Gusto ko ikaw nga mahambal. Apang hindi ka. Ginapanaguan mo ako. Hindi ako estupido para hindi makaibalo sina. Kung gusto mo nga madula ako sa kabuhi mo, utali sugiran mo ako. Kaya ako na lang mismo mapalayo sa imo. At least, nakaibalo ako nga luwas ka. Hindi nang ipahamak mong kaugalingon mo. Para lang na makalikaw sa akon. Ha? Carlo, nga naghibi ka. Naghibi ko, aw? Nakita ko nga ginapahid mong bayo ko sa imo mata mo. Wala kasang labot sa ako na batyagan. Sa palayuan mo ako. So gago ako nga nagapangita sa imo. Kag nakaibalo ako. Nga ginapanaguan mo ako. Oh. Ano karon kung naghibi ako? Ha? Dira ka na? Carlo, madali lang. Sorry na. Hindi na pala pagbuhata, ina. Nagapangako ka nga hindi mo na ako pagpalayuan? Promise, Hindi ka na maakig sa ako na. Kwan, nagapamiss lang ako, Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.